Pagpatigayon sang demolisyon sa mga balay sa isla sang Boracay, nagtugas sang kinagamo. Ini ang gintutukan ni Tess Ordales. Tulungan nyo kami. Wala na kaming karapatan dito sa lupa namin. Napuno sang tensyon ang pagserbes sang writ of demolition sa pila ka mga residente sang sitio Hagdan sa barangay Yapak sa isla sang Boracay sa Malay Aklan. Suno sa isa sa mga nag-istar sa mga demolish nga balay, nakibot sila sang nagalabutan na madamong kapulisan po ng sheriff nga nagapakita sang dokumento nga kinahanglan ay demolish ang ilang mga balay. Wala nagpasugot ang mga residente. Sa video makitaan nga nagpukutay ang kapulisan kag pila ka kalalakihan. Gimbakplid nila ako dalawa ka manghod, ma'am, kaging tasak-tasak ang ulo. Hindi lumaban yung kapatid ko, sinasabi lang nila yung karapatan. Depensa naman sa Malay Police, operasyon nga kasubong sini kinahanglan sa madamong nga mga personal ngamong magapasiguro sang kalinong. Ang akto sang pagposa sang kapulisan sa pila ka mga residente ang base man sa mando sang sheriff bangod may resistance sa bahin sa mga residente. Yung pulis po natin ay sumunod according po sa sheriff na inutot, kinagutos sa korte during the arrest, may resistance coming from the offender. So how can you arrest someone na nagre-resist, actually malaking tao? 5 ka mga lalaking naaresto kagin pairalom na sa inquest proceedings sa reklamo nga paglapas sa Revised Penal Code sa Article 151 kung resistance and disobedience to a person in authority. Tess Ordales, Western Visayas.